Sa iban pa nga balita, halos 20 ka barangay officials sa Iloilo City nga nagtambong sa isa ka seminar sa Haro, nagpalangatolang lawas bango sa ginapahayag ginkaon nga isda. Ini ang gintutukan ni Kim Salinas. Nagpalangatol ang lawas, nagpalanuka, nabudlayan sa paginawa kag nagkarashes. Ini ang pilalang sa mga ginbatsyag sang halos 20 ka barangay officials nga nagtambong sa isa ka seminar sa isa ka hotel sa barangay Takasaro kahapon. Apat sa mga ini ang gindala sa ospital. Sa apat, isa diri ang barangay Kagawad, duwa ang barangay treasurer kag isa ka secretary. Nakagwa naman ang mga ini sa ospital kahapon. Isa diri si Kagawad Jongjong Rabto sang barangay Gustilo La Paz. Pagpati sa mga ini, ang ilagin kaon nga sweet and sour nga duradong nga isda sa panyaga ang kabangdanan sa paglain sa ginapamatsag. Katatlo gid ako magsuka, samtang gabi kami pakadto ospital nang nagpinot gid yang akong dugan. Gindextrose ako kag oxygen. Ang bali doc, based man sa iya nga monitoring sa among observation, amo gid ang buwa niya food poison gid. Ginapahayag ni Labdo nga wala nagpakigaangot ang tagdumalahan sa hotel sa ila. Liga ng mga barangay kuno ang naggasto sa ila pagpa-ospital. Gani plano sini kag sang tato pangagin pangdala sa ospital nga magpasaka sang reklamo batok sa hotel. Nag-blatter naman kita sa police station nga nasakupan sang lugar. Kaya nga mo man lang tani bisan ginupdan kami sa management dito no sa ospital. Gintingwa sang news team nga makuhaan sang bahin ng tagdumalahan sang hotel. Apang wala kami ginpasulod sa subdivision kung sa diin nahamtang ang hotel. Wala man sang nagsawat sa tawag sa cellphone number sang hotel nga na-post sa ila Facebook page. Nagpadala na sang sanitary inspector sang Iloilo City Health Office Hotel agud mag-investigar. Suno sa Iloilo CHO, hindi pa matulid kung food poisoning gid man ang natabo. Magarekomendar man sila sa pagpates sang ginpreparar nga isda depende sa resulta sang investigasyon. I-check na nila ang health and sanitations of the area as well as ang ato ng mga food handlers. We can recommend to the management na kung pwede nila tani na in dealing with their clients nga i-cater nila, they should ask for any food restrictions as well as kung may mga food allergy ang ilang mga participants. Upod Caramel Porquia, Kim Salinas, One Western Visayas.